Nagbalibad si Senador Jinggoy nga magkomento matapos ginirekomendar sang Department of Justice sa Ombudsman nga kasuhan sa sang plunder, graft kag direct bribery. Nagwa ang kumpirmasyon halin sa Ombudsman kadungan sang pag-convene sang Senado bilang impeachment court kahapon sang hapon. Pagkatapos ang sesyon ang pahayag si Estrada nga wala lang sa anay sang komento kag ang mga abogado na lang niya ang pamangkuton. Nabaluan nga mga akusasyon kay Estrada ang naangot sa mga anomalya sa flood control projects. Sunod kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, nakip si Estrada sa mga primary respondents nga yara sa resolusyon sang DOJ. Lakip man sa listahan si Anay Department of Public Works and Highways Secretary Manny Bunuan. Matandaan nga una naman nga ginpahayag sang Ombudsman nga may mga kaso naman nga ginahanda bato kanay former Senate President Chis Escudero kag anay House Speaker kag subong late 1st District Representative Martin Romualdez. Confirms that our office has officially received a copy of the resolution from the Department of Justice, National Prosecution Service, regarding NPS docket number XBI-INV 26A00003. The resolution comes from a comprehensive preliminary investigation initiated by a complaint lodged by the National Bureau of Investigation, Department of Justice, Public Works and Bid Rigging Task Force. In general, the investigation centers on expansive legislative and public works budget execution irregularities. The allegations claim that multiple high-ranking public officials and private individuals conspired to maneuver allocations, rig public bidding processes, and siphon government funds stemming from a major national infrastructure budget systems, specifically involving the National Expenditure Program, the Bicameral Conference Committee, the House General Appropriations Bill, and the General Appropriations Act for fiscal year 2025. Si Assistant Ombudsman Miko Clavano.